Dakop ang duwa ka lalaki matapos nangawat sa balay sang isa ka maestra tak naalauna sang kaagahon sang Hunyo 18, 2021 sa Barangay Lapayon sa Banwas ng Leganes. Ginkilala ang mga sospetsado nga sanday Reggie Laure, 24 anyos kag Roberto Ramirez Jr., 21 anyos nga lunsay mga residente sang North Baluarte sa distrito sang Molo. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Police Lieutenant Ryan Arlins, Deputy Commander sang Leganes Municipal Police Station, ginpahayag sini nga nagreklamang biktima ginkilala kay Joylene Sumiros, 38 anyos matapos nakawatan ini sang pagkabutang. Suno kay Arlins, madasig man ang ila pagresponde bangod sa kuha sang CCTV footage sa lugar nga makita gid ang klaro nga mga nawong sang nasambit nga mga sospetsado. Nadakpan ang mga ini Sabado sang hapon kag nakitaan pa nga suksok sang isa ka sospetsado ang aritos nga iya ginkawatan. Na-recover sa ila paginakup ang isa ka gray nga Lenovo netbook, itom nga Acer laptop, green nga iPhone 6 Plus kag mga alahas ng biktima nga may kabugusan nga balor nga 350,000 pesos. Sa karon nakahunong ang mga sospetsado sa Leganes Municipal Police Station kag natala na nga pasakaan sang kaso. Balita nagikan sa probinsya sang Iloilo, Stephen Burgos Isuan, nagabandera sa matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.